Sa good vibes sa sininga panahon sang pandemic, kada isa, kada panimalay, bisan pagani kada kumpanya ang ginatayog. Pero paano bala ini malampuwasan? Ilabi na kung isa ka sentral ang imo ginapadalagan. Yaring report ni Romeo Subaldo. Kadamo sa ginbago sa aton pangadlaw-adlaw nga panggawi dala sang pandemic, pati panggawi sa suludsong opisina apektado. Ano pagidayhan kung ang ginapadalagan mo ang pinakadako nga sentral sa Pilipinas? Para sa Victorious Milling Company, ang iniga pandemic amo ang pinakadako nga hangkat nga gindala sa ilang nga kumpanya dala sang COVID-19. Ang ilang nga ginhimo, nag-upod sa pagbago sa pagpadalagan sa negosyo. Ginatubang sang VMC ang pandemic nga may mga tikang kag paghalong para makapadayon. Suno gani sa ilang chairman nga si Wilson Young, humarin pa sang 1919 kung saan nagsugod ang VMC, ilan na nga nalampuwasan ang tanan nga pagpanghangkat nga dala sang panahon. Nakahibalo siya nga sa ilang mga inagyan, malampuwasan sa gihapon nila ang pagpanghangkat nga dala sang pandemic. Sa piyak sa mga kabudlayan, nakuha sang ilang negosyo nga magtinad pagid. Pila sa mga ginapatuman nila nga programa amo ang closed loop production system nga naging integrated sugar-based business sustainability model sang kumpanya nga nag-maximize sang paggamit sang tanan nga mga input materials kag jutay na lang ang nabilin nga waste product. Sunod sa presidente sang VMC nga si Minnie Chua, sa idalom sang sini nga setup, magluwas sa granulated brown kag refined sugar, nagaproduce pagit sila sang bioethanol fuel kag rubbing alcohol. Ang wastewater nga gina-release sa sugar production ang gina-treat kag gina-recycle balik sa factory para hindi magsalig sa tubig gikan sa gwa kag ang organic byproducts ang magamit bilang fertilizer. Bangod sinisunod sa kay Chua, dako ang gitinad sa ilang negosyo sang kalamay, alcohol, power production kag mas nangin maayo pa gid ang ilang operation. Sa siniko nga pamaagi, nag-improve pagid ang ilang operation kag paghalong sa palibot. Sa sining nga pandemic, nagdamo pagid ang ilang gina-produce nga alcohol nga nangin in demand. Ang kumpanya ang nag-donate sa mga local government unit, mga public institution kag health facilities hindi lang sa Negros kundi pati sa Panay kag sa pila ka bahin sang Luzon. Nag-set up man sila sang ila ka ugalingon nga quarantine kag isolation facilities. Mayara pagani sang quarantine tech bay para sa mga authorized person outside residence. May isolation rooms kag telemedicine bilang sabat sa pagpanghangkat nga dala sang COVID-19. Bisan pag ginatayog ang pangkalibutanon nga ekonomiya, padayon ang pag-uswag sang negosyo. Sunod sa kay Chua, karon nga ilagi na sa ulog ang ila ika-102 nga anibersaryo, may mga bagay nga may gamay nga pagbago. Ang iban nga bagay, hindi na gani mabalik. Pero padayon sila nga magaupod sa pagbago para sa isa ka safe kag mas mapag-on nga VMC. Kag para sa chairman sang VMC, wala pa natapos ang pandemic. May pagpanghangkat pa ini nga dala sa gihapon pero pareho sa mga nagliligad nga tuig, ini ang magatipong sa kumpanya sa sininga 2021.